Welcome sa aton nga programa Sabbath School Lesson Review, no? Kag sa sini nga semana magatuon na naman kita sa aton lesson sa sini nga trimestre sa lesson 7. Kag may-ari naman kita isa ka guest sa aton nga programa. Elder sa Ruas City Central Church, no? Kag aton siya subong kaupod sa pag-tuon sang aton lesson study sa subong semana. Kaga ihatag naton ang panahon anay siya sa pag-atamyaw sa inyo. Once again, a good afternoon and happy Sabbath sa aton mga kauturan. Sa aton man tagpalamati sa radio, mayong hapon kag mayong adlaw nga nugpahuway sa aton tanan. Okay. So madamo kay kasama ta Elder Joshua Pontino, no? So ang aton pagatun-an subong nga semana amo ang law and grace, no? Kasuguan kag grasya, no? Kag aton makita ang aton memory text diri sa Galatia 2 chapter 2 verse 21. Ako na lang pagbabasahon na Elder Josh. Uh-huh. Sige. 21. Chapter 2 Galatia chapter 2 verse 31. 21. Okay. Wala ko ginapakawala simpulos ang bugay sang Dios kay kun ang pagtuman sang kasuguan amo ang paagi nga pagkamatarongon sang Dios ang tao. Ti wala simpulos ang kamatayon ni Kristo. So butsilingon nga ang pagtuman sang kasuguan wala naton ginabali, wala ang grasya, no? O ang ano gani sa Bisaya, ano ba? Ang bugay, no? So amoy ni nga sa subong nga panahon madamo nga mga religious leader, no, nga nagatuon permisang kwan sang tawag sini sang law ka grace, no, kasuguan ka grasya bisan diin ka makadto nga mga manunudlo amo ni permi ang topic, hot topic ni siya sa aton kapanahonan, no. Kag ang law ko, no, ang kasuguan ko, no, amo ni siya ang standard gauge sang holiness kag righteousness ang tawo, no? Uh-huh. Amuni siya ang standard. Okay, ang law. Natagusay mo. That would be the guideline, eh, sa aton pagtuon. So amo na siyang basis naton. So paano ka makasiling nga wala ka nga nakasala ka kung wala sang law? 'Di ba? Mm. Paano mo nahambal nga ang isa ka tawo nagkasala siya kung wala sang law? Mm. So definitely still the law exists. So that's why ang aton topic subong is lesson 7. It's titled Law and Grace. So, ini siyang topic, actually, medyo madalom ni siya, Brother Donald, ano? Kung isa-isa huntag ni, madugay gini siya. Pero dito sa atong lesson, ang tawag is Law and Grace. Ano gid bala? Kasi may iba nga mga, may mga iba ni mga denomination, that we live now in the time of grace. Diba? Hmm. We live now in the time of grace. Ang law daw wala na masyado na emphasize sa ila. Pero what is law and grace? So hindi siya ang term diri is and, ano? Hindi siya or. Hmm. Law or grace. Law and grace. So ano ba lang layi? Way back in the siguro mga 3 or more, mga 4 years ago, when I was still not here, wala pa ko dere, sa ibang pa kong church, sa Seventh-day Adventist, may nakabati ako sa message nga, ang law and grace is just, parang kung ikumpara mo, it's a bird, na duwang pakpak. Hindi pwede nga isa lang. Kaya hindi makalupad ang pispis kung isa lang ang pakpak. So, law and grace, partner gid ni sila. Now, sa aton diri nga lesson review, in the Sabbath afternoon, Christians of most denomination talk about law and grace and understand the relationship between the two.
The law is God's standard of holiness and righteousness. That's that's it, di ba? Brother Donald, ang law is ang standard sang holiness kag pagiging righteous ng isa ka tao. The violation of that law is called a sin. So paano nagkasala ang tao? It's the violation of the law when they go against the law. Whoever commits sin also commit lawlessness, and the sin is lawlessness. That's a quote. If basahon natin ang 1 John chapter 3 verse 4. It says, everyone who makes a practice of sinning also practices lawlessness. Sin is lawlessness. May ara ka na Ilonggo, Brother Donald, kay Pasahon ko sa Ilonggo. Sa Ilonggo. 1 John 4:3, no? 3:4, sorry. 1 John 3:4, basahon ko sa Ilonggo. Ang bisan sino nga nagapakasala, nagalapas sang sugo sang Dios, kay ang sala amo ang paglapas sang mga sugo sang Dios. Okay. So klaro, no? Nga kung mag-go against kita sa sugo sang Dios, kita matag as person nga nakasala. It's because there is a law. But the scripture has confirmed, and because we all have violated the law, but the scripture has confined under sin, it's only God's grace that can save us. For by grace, you have been saved through faith, and that not for yourselves, it is the gift of God. So here comes grace. Ari na si grace. So kung kita nakasala, mangayo kita sang kapatawaran sa Ginoo. Mangayo kita kapatawaran. But then ang pagpatawad hindi sa aton, kundi sa iya. So ang pagpatawad niya sa aton, draga sulod ang grace, ang bugay. So gimpatawad kita sang Ginoo, it's because of grace nga gin hatag niya sa aton. Okay, madabang kayo, salamat Elder Diyos, no. Ang aton title subong law and grace, no. So ang law hindi pwede nga law lang. Hindi pwede nga madula ang grace. Grace, oo. So muna gani nga may grace tungod nagkasala ang tawo. Te kung may sala ang tawo, kinahanglan gid may bugay nga magluwas sa iya. Aha. No. Te ang law nga man may law. No. So suno gani sa imong ginbasa kag ina, ginbasa naton din sa 1 John 3:4 nga sa okay, sa 1 John 3:4 nga ang sala nakilala lang tungod may kasuguan. No. Te ang buot silingon nga ang kasuguan nagapakilala lang nga ikaw nakasala. Kag kinahanglan mo sang grasya sang Dios para ikaw maluwas, magpatawad. Na nga papatawad. Oo. Okay. So suno gani diri sa Galacia, basahon ko na nga Galacia 3:22. Sa baylo nagsiling ang kasuguan, ang tanan nga tao ginulipon sang sala. Gani ang mga nagatuo kay Kristo amo lang ang makaangkon sang ginpromesa sang Dios. Muna nga ang tanan bala nga mga tao, Elder Dios. Ang tanan nga tao wala na yan, nakasala na yan. From the beginning pa lang we are conceived, may sala na eh kay ang aton nga parents, first parents nakasala na. So inherent na siya sa aton. Muna gani nga nagatuon kita sa Book of Deuteronomy subong trimestre, no? Subong trimestre. Kay ang kasaysayan sang Israel aton makita dira nga ang grasya biskan dito pa sa Old Testament makita na naton nga may grasya na. Na. So karon tungod sang ang tawo nagpakasala na, kinahanglan gid nga luwason sila sang grasya. Muna nga ang Israel sang una ginluwas na sila sang Ginoo, pinaagi man sang kaluoy sang Ginoo. Oo. Sang grasya sang Ginoo. Kay kun wala sang grasya sang Ginoo, hindi man to sila maluwas. Hindi. Hindi to sila kagwa. Hindi to sila kagwa sa ano ni sa dutang sa Egypt, no. Okay, bago ko ibalik sa imo Elder Dios, basahon ko na ining Efeso, no. Efeso 2:8. Okay. Efeso 2:8, basahon ko ha. Kay tungod sa bugay sang Dios, naluwas kamo paagi sa inyong pagtuo kay Hesus Kristo. Inirigalo sang Dios kag wala na base sa inyong maayo nga mga binuhatan, gani wala gid sing may
makapabugal sa aton. Bala mo, ang kaluwasan naton niya, hindi iya sa tungod sa pagsunod mo sa kasuguan, sunod rin sa aton nga lesson, kundi iya sa bugay sa Diyos. Hindi iya nga sila nga perfect mo sunod ang kasuguan sa Ginoo. Yes, bisan perfect mo kasunod ang kasuguan sa Ginoo, hindi mangyapo na iya token sa kaluwasan nga ikaw maluwas. Kundi ang grasya sa Diyos, amo na iya ang magluwas sa imo. Nga man ginupod ini ang law. Hindi. Ang may batin ako. Oh, sige. Ang law kasi is it is not guarantee na makaluwas kima sa imo. But then ang law is will that law is that's the law nga magmold sa imo how to live nga nagakaayon sa gusto sa aton Ginoo. Gusto sang Ginoo nga mag puyo kita nga harmoniously. Gusto sang Ginoo nga magpinalanggaanay kita. So that there, 'di ba may law? May law nga actually sa New Testament, 'di ba, gin concise na lang. Love your God and love your neighbor as yourself, in which kung magbalik kita sa Old Testament, the same na siya sa Ten Commandments. Gin isa-isa lang. So kung i-follow mo na da tanan-tanan, ang pagpuyo usang tao is maayugid. Tama. Maayugid. Oh. That's why ginbutang na sa Ginoo ang law para ang pagsinalayo sang mga tao is maayugid. Ang pag remember sa Ginoo, pagsimba sang Ginoo, pagtreat mo sa imo isig ka tao, pagtreat mo sa imo kaingod, sa mga gikinanglan sang bulig sa imo, di ba? That's why may law nga ginbutang to guide sa mga tao to guide us how to live according to God's will. Okay, tama. Okay, dugang ko sa imo katahom sang imo nga gin contribute no. So dugang ko lang no. Ang pagsunod sang kasuguan hindi niya siling imo lang niya kabubuton. Kundi iniya bunga sang imo pagtuo, pagpalangga sa Ginoo, paghigugma sa Dios. Mm-hmm. Na kay kun aton gani basaon for John 14:15. If you love me, keep my commandments. So, ang law kag ang grace gaupod. Pero ang law hindi makaluwas sa imo kundi ang grasya. Karon kun nga man may law, ato nga may grasya tungod kay ang grasya, tungod kay may sala. Kay tungod may law, may sala. Kapag may sala, kinahanglan sa grasya. Kapag may grasya, may kaluwasan. May kaluwasan. Na. So, amo na ang tawag sa niya kag ang grasya, it's because ang pagpalangga sang Ginoo sa aton. Na muna. So muna nga nagaupod gid ang law kag ang grace. So kinahanglan naton nga tumanon ang iya mga sugo inibunga sang aton nga pagtuo sa iya. So bisan gani kuno diri suno sa aton nga lesson, nagakalain-lain nga tema sang law kag grace no. Nga makita naton sa bugos nga Bible halin sa Genesis to Exodus, kay bisan to wala pa gitugas ang Ginoo ang langit kag kalibutan, ara na ya may grasya na ya gali, kay may plan of salvation na gali ya, no? So makita naton sa Book of Deuteronomy nga sa bugos nga Biblia naga exist na ang mga tinaga nga law and grace, no? Kag tapos kun aton gani dra nga pagtun-an pagin sa madalom nga ang Israel naluwas lang ato sila tungod sang grasya sang Dios gyapon. Oh. Hindi lang pagsunod lang sa kasuguan. Okay, may ara ka pa dugang? Balik kita sa lesson nato na no. Talking about law nga hambal mo nga sa Old Testament pa lang may ara na. Actually I think wala pa Old Testament ari na ni. Oo. Kay sa aton nga lesson sa November 7 Sunday, it is called Law in Heaven. So ang layi sa langit. So sa langit pa lang may ara naging pa-implement. Okay, basahin ko nato na. God is a God of love, and love is the overarching principle of His character and the foundation of His government. So una-una is gini-emphasize ng Ginoong pagpalangga. So ang love is the basis, is the principle sang pagdumala sa Ginoo sa aton. So do katahom no. Paggobyernohan sang Ginoo. Ang paggobyerno sang Ginoo sa aton na pundar sa pagigugma. Oo. So and because God wants us to love Him in return, He created us as moral creatures with moral freedom. That the freedom is inherent in love. So since ginahigugma kita sang Ginoo, gusto man sang Ginoo nga higugmaon naton siya pabalik.
Diba? Kung ikaw maginahigugma, anong una-una mo gusto? Siyempre gusto mo man higugmaon ka pabalik sa ginahigugma mo. So the same thing sa Ginoo. That's why, ang pag-create niya sa tao, ginhataga niya sang freedom. Diba? Mayara nga sa Garden of Eden pa lang, pag-create niya kay Adam and Eve, mayara nga free will. Freedom of choice. So, He created us as a moral creatures with moral freedom. And that freedom is inherent in love. And because palangga niya kita, ginhataga niya kita sa kahilwayan. Now, and central to that idea of moral freedom is moral law. So, Darin nagsulod. Kaya kita ginhatagan sa Ginoo sang freedom, hindi amang gusto kita nga mapariwara, kaya ginhataga niya na kita sang freedom, He gives us this moral law. So, kung aton i-dig up, ano ba ang moral law? So, sa Exodus, makita naton ang Ten Commandments, ginhatag ni... Jesus 20. Oo. Ginong Isos kay Moses, makonsider naton nga moral law. Now, the subatomic particles, ocean waves, kangaroos, drew following some degrees of natural law, they don't need a moral law. Ang mga sapat, mga iban nga tinuga, it's because lain niyang pagtuga sa ila. Unlike sa aton nga tao, nga we are, kumbaga, kung sa food chain or sa animal kingdom, kita ang pinakataas mo. Only moral beings do, which is why even in heaven, God has moral law for His angels. So, ari na. So, sa langit pa lang, may moral law na siya. Sa angels niya pa lang, may moral law na siya. Di ba? In Ezekiel chapter 28 verses 15 and 16, mayara kada brother Donald ang Ilonggo. Basahon ko lang, no? Sa Ilonggo. Sa Ezekiel 28, no? 15 to 16. Okay, basahon ko. Wala sing ikasaway sa imo paginawi, halin sa imo pagkatao hasta sang ulihing naghimo sang mga asang malain. Ang imo madamo nga negosyo nangin kabangdanan sang imo nga pag mapintas kag pagpakasala, gani gintabog ko ikaw halin sa balaan ko nga bukid, ginpahalin ko ikaw kag nag ikaw sa nagabadlak nga bato. Okay, so actually ini siya nga story. Kung basahon tong bilog nga context ni, kung mag-start kita sa 11, it pertains to ano, to Lucifer. Di ba? So gintuga siya sang Ginoo in a perfect way. Spotless, blameless. Till unrighteousness was found in you. And hasta nga ang hindi pagkamatarong nakita sa imo. So ano ba lang ano? Ang term is, both iniquity and sin are words used among us humans. I'm sorry. Sa actual context na. So ang thought there is, si Lucifer nakitaan na sang kasaypanan, nakitaan na sang sala. So once there's a sin, automatic there's a law. Diba? So when i-dig up naton, it means nga sa langit pa lang, during creation pa lang, may law na siya. Okay? Muna gani ko nung ang iba naghambal nga man ginhatag pa ang kasuguan nga para magkasala man lang ang tao. Muna gani nga basahon kanay bala ang Romans pan. Sige. Romans 7 ha. Okay. Sa Romans 7 verse 7. Kon ba karon basi kon may nagasiling nga kon amo sina malain gali ang kasuguan, ang bali Pablo, ang balya, wala ako nagsiling nga malain, kay kon wala ang kasuguan, wala ako nakahibalo nga ano ang sala. Alimbawa, kon wala nagsiling ang kasuguan, hindi ka magkaibog, wala ako nagkaibog nga malain gali ang magkaibog na. So butsilingon nga sadto, no, nga man ang kasuguan, balikod si imo to ginhambal kagina, nga gintuga ang kasuguan sa tao, hindi sa to sa mga kahoy, mga sapat, no? Kagun ano pagid nga mga bagay nga maging tuga sang ginuupod sa aton sa pagpanuga before gintuga
ang tao damo na gintuga ang Diyos, pero ang kasuguan nga moral law wala iya gintuga para sa ila or wala iya ginhatag para sa ila, kundi kitaya nga mga tao ang gintagaan sang kasuguan. Mutugan ang gimbasa nato kagina dito sa Ezekiel 28 nga bisan dito sa langit may kasuguan na, nga man nato nahambal nga may kasuguan tungod may paglapas na dito. Oo. Na-identify nga na kaya may sala. May sala. Si na, Lucifer. Oo. Kay ginbase sa kasuguan. Oo. Kay tungod gali may kasuguan. Oo. Ti ang moralo nga ini, kung madumduman mo dira sa Mateo 5:17, nga madula lang ang langit kag ang duta, hindi lang mas madula ang isa ka tuldok o kung isa ka kudlit sa kasuguan. Sampulong sa Ginoo. Oo, sa kasuguan. Kundi, hambalya, magapadayo na iya sa katubtuban. No? Uh-huh. But silingon, nga wala pa yagani ya ang bisa madula niya kalibutan ang kasuguan ato na sa langit gapabilin bot sini hay sino mabantay to kun wala tawo gapibalo nga ang tanan nga ging create sang Ginoo dito sa langit miara may kasuguan isa lang ang aton moralo nga ginasunod. Hmm. Amo na ang points ang aton diri nga lesson no kag nakilala lang nila dito nga may sala tungod gani ambal may paglapas no. Ti naglapas la dito, but sila may sala dito. Muna ang diri sa aton diri. So ang prinsipyo kuno sa kasuguan, no? Sa langit bisan pa nagatuman dito, amo man ang prinsipyo diri sa duta nga ang prinsipyo dito amo nagap ang gugma. Kay bal amo kon imo aton gid pagatun-an ang kasuguan na Elder Dios. Ang kasuguan gugma ini mo. Founded, kaya di ba ang paggobyerno sang Ginoo founded sa gugma. Oh, si gugma ang kasuguan. Muna nga kung wala sang kasuguan, wala sang gugma. But silingon, kung ang isa ka lugar wala sang kasuguan, ano ayhan ang magamo. No? Okay. Amo ni siya ang naga-protect sa aton ang kasuguan nga para may kalinungan kita kag baging safety kita. Mm-hmm. Isa sa gobyerno, kung wala kasuguan, may una ami kasuguan para sa mga protection sa mga imol. Mm-hmm. May ara may mga kasuguan nga gina-protection sa mga negosyante, may kasuguan mga sari-sari nga naga-protection sa mga driver o kasi din lang. Kay amo ang kasuguan, amo na siya ang shield naton, maga-protektar sa aton. Ti ang gugma sang Dios, kay ang Dios gugma nagapahiwatig or sa Tagalog pa nagapahibalo nga ang kasuguan amo ni siya ang naga-protect sa aton. Kay ang kasuguan gali gugma, ibalik ko sa imo. Tama. So dugang lang ha. Paano natin na hambal ang kasuguan gugma? Ang first four commandments, di ba? Nakapertain sa paghigugma natin sa Ginoo. Aircon. Oo. And then, ang the second, 5 to 10, is ang paghigugma. Ang paghigugma sang isig katawo sa iya ka pareho, di ba? Ang 1 to 4 nga commandments, di ba? Hmm. Tanan na ano gid sa paghigugma? Na-founded gid sa paghigugma. Hmm. Paghigugma sa Ginoo, at paghigugma sa isig ka pareho. Okay, so nakuha naton ang punto sang Domingo naton nga lesson. Nga kun wala ang kasuguan, hindi naton makilala ang maayo kag malain. No? Kag ang kasuguan sa langit pa lang nag-originate okay. Sa langit pa lang. So magakadto kita diri sa kuha nato no sa tawag sini sa Monday no? Law in Deuteronomy. Okay. Law in Deuteronomy. So, atong pagatunan ang basahon anay naton ang Deuteronomy 4 at 44, no? Basahon pa anay. Okay, 44. Ginhatag ni Moses ang sa mga Israelinhon ining mga sugo. Okay. Muna nga ang Book of Deuteronomy, amuni siya ang nagakuan, amuni siya ang nag-repeat sang mga kasuguan, ang nag-explain, nag-isa-isa sang kasuguan dito sa Exodus 20. Mm-hmm. Kaya ang Exodus 20 daw, kumbaga sa kuan, amuni siya ang ginahambal, tapos pag-abot sa Deuteronomy, amuni siya ang nag-isa-isa, nag-explain. Amuni siya execution. Na, oo. So, karon, ang kasuguan kuno, ginhatag gina ni Moises sa tawo. Sa mga Israel noon nga kinahanglan nila sundon dapat ano ang himuon naton sa kasuguan hambal diri sa basahon naton sa Deuteronomy 17 bago ko ibalik sa imo 17:19 no ano ang himuon naton kay ginhatag ina sa aton ni Moses
Kinahanglan nga tipigan niya ini. Kagbasahon permi ang bugos niya nga sa bugos niya nga kabuhi agod makatuon siya sa pagtahod sa Ginoo nga iya Dios kag masunod niya sing maayo ang tanan nga ginasiling sang ginasiling sang sininga kasuguan kag mga pagsulundan. Ti kinahanglan gyud na una nga ginhatag sa time sa ni Moses, ginhatag ya ang kasuguan dito, ginliwat nila liwat ang kasuguan dito sa Book of Deuteronomy para maipahanumdong gyud sa tawo nga kinahanglan nyo basahon gyud ang kasuguan. Kay kun hindi ka magbasa sang kasuguan, malipatan mo gyud. So ibalik wa na sa imo. Okay. So sa Monday naton nga topic no, Law in Deuteronomy, kabalo man kita nga si Moses wala na siya kasulod sa Promised Land, sa land of Canaan. So ang Deuteronomy is tag as Deuteronomy is Moses' final instruction to the Hebrews before they take the land. So anong final instruction niya mo to gani, Brother Donald, ano nga ginhambal, ginhambal niya nga gimbili niya gid nga basahon gid kag isa kabuhi ang kasuguan. Oo. Now balaman natin nga sa Deuteronomy madamo sang tawag dito sang anong term sini? Nadula ako. Sorry. Madamo sang ginapatuman. Madamo sang sugo, di ba? Actually hindi lang Ten Commandments eh, pati makaon kag hindi makaon, di ba? Aram sa Deuteronomy. So basahon natin na even the most cursory reading in the Book of Deuteronomy shows how crucial obedience to the law was for the nation of Israel. So kumbaga sa ila crucial gid ya ang pagano, crucial gid ang pagsunod sa law. In the real sense, it was the people's covenant obligation. So it's the obligation of tao to obey God's commandment. God had done so much for them that would continue to do so much for them. So kumbaga ang Ginoo dako na gid ang ginhimo sang Ginoo sa ila, kag ang Ginoo magapadayon pagid sang pagbulig para sa ila, things that they couldn't do for themselves and that they did not deserve to begin with. So anong example sang things nga hindi nila mahimo kung sila lang? Hindi sila makagwa sa Egypt. Doon sila lang. Hindi nila maluwas sa kagalingon. Hindi nila maluwas. Okay. So ang Ginoo ang nagbulig sa ila. Okay. Diba? Aryo, oo. Oh. Okay, madugang ko sa imo ha. Elder Diyos, no, hambal sang Ginoo kung hindi nyo pagsundon ang kasuguan, ilaglagungi ka mo. Ari basahon ko sa pana sa Deuteronomy 28 verse 58, no. Kung hindi ninyo pagtumanon sing maayo ining tanan nga sugo nga nasulat sa sining libro, kag hindi pagtahuron ang halang doon nga katingala nga ngalan sang Ginoong ninyo nga Dios sa 59, padalan niya kamosing ang inyo mga kaliwat sang makalahadlok nga mga balatian kag pwerte kasakit kag wala sing kaayuhan. Butchlingon, gina-oblige gid sila sa pagsunod sang kasugan. So bisan sa aton, kun aton hindi i-apply sa aton kagalingon at sa aton nga panahon subong, gina-oblige man kita sang Ginoo nga kinahanglan magsunod gid kita. The no? Same lang naman, wala man kakaiba sa una kag subong. So pero ang malami landaya kay ining kasuguan niya, hindi niya ang aton nga manluluwas, no? Hindi niya siya ang basihan sang aton kaluwasan. Gina-oblige lang kita nga para maging righteous kita. Suno ganito sa ginuna ta kaginang ibasa mo nga amuni siya ang maging pondasyon sang pagkamatarong kag ano to? Ang ginahambal mo to kagina? Pagkamatarong, no? Kag pagpuyo naton nga mangin ato pag sinalayo is maging okay, no? Kung mag-base kita sa atong kinabuhi sa kasuguan. Na, amon ang holiness gali kag righteousness, no? Amon ni siya. So muna nga kinahanglan naton nga sundon gid ang ginasugo sang Ginoo. Pero tandaan gid naton nga ini pagsunod naton hindi niya sila nga amon siya ang para maluwas kita, hindi. Kaya ang pagsunod naton ini bunga ini sang aton nga pagtuo sa iya, na. Ti ang pagluwa, pagsunod naton sa kasuguan para nga mabaton naton ang promisa suno sa aton gintunuan nga mga previous nga lesson nga kinahanglan tumanon gid ninyo para mabaton nito ninyo ang covenant nga gintugan sa kay Abraham, no, gin promisa. Okay, makadto ko anay sa kwan.
ang pagtuman, no? Ari, basahon ko sa Sakwana, sa Deuteronomy 30 bago ko ibalik sa imo. Sige, sige. Deuteronomy 30 verse 10, no? Ang akong ginhambal ari na diri sa Deuteronomy verse 10. Okay, matabo ini kung tumano ninyo ang Ginoo nga inyo Dios kag sundon ang tanan niya nga mga sugo kag mga pagsulundan nga nasulat sa sini nga libro sang kasuguan. Oo, matabo ini kun magbalik kamo sa iya bugos ninyo nga tagiposon kag dalagna. Kung kita tuman sang iya nga sugo, ang tanan nga pagpakamaayo aton sa gihapon mabaton. Kay bala mo kun prasila ko way nilagin baton alimbawa ang mga kubenanto ko gala nilagay sunod. Talang natawblan naton atabo sila. Klamatay sila. Gipatay gisa sila sang Ginoo sang 24,000 nga mga tao to bag uto sila gipasulod sa kwan sa dutang sa adto sa Kanaan. Gin-judge na sila sang Ginoo kay nakita na sang Ginoo nga wala na ya. Ang ila tagi puso on wala na ya. Bisan ano pa kay bala mo kun imo gani inasutudloan gani kita adlaw-adlaw basahon naton. Gina-remind gisla adlaw-adlaw ni Moses, muna nga nakita sang Ginoo nga wala na gid ya. Te natabo man na to sa anaw to, natabo man na. Gin-judge na sila sang Ginoo kay nakita na sang Ginoo nga 120 na nga wali ni Moses ani ni Noe, wala gid ya sang may nagpati. Wala gid ya may nagtuo sa Dios. Amo man to sa kwan sa Sodoma kag Gomora nagnayuanay pagani to si Abraham kag ang Dios. Nga kung may ara 50 ta isusugod imo pala sunog kundi laglagon ay 40 hasta nag-ayo na sa lima wala gid. Wala gid. That means wala gid sang matarong gid. Wala gid ya. Muna nga gin judge na. Ti hindi naton masiling harsh ang Ginoo. Kay nakita na hindi kita ya ka question sang judgment sang Ginoo mo. Kay ibang nga mga tao gahambal nga daw harsh ang Ginoo sa Old Testament. Kay ginapataya dayon kay nakita na yas ang Ginoo biskan anhon pa kawali kag pagpahanom doon sa ila hindi gidya sila magbaton no ibalik ko sa imo liwat. So based sa statements ni mo Brother Donald ano nga may mga gin-judge na nga mga lugar like atong Sodoma and Gomora panahon ni Noe ginpamatay na ang during Exodus kabalo naman kita nga ang nakasunod sa ang nakasulod sa Promised Land is that ang mga gintawo na sa on the way 20 below. So pilas 20 below so ilang years sila nagjourney from Egypt to Canaan. And then what kusilingon? 40 years. Pero ang akong botchilingon, ang 20 below, ang edad nila 20 pa idalom, ang edad pa ibabaw, halin 20 asa sa ibabaw pinatay gito sila. So ubos definitely sila. Wala sang may nakasulod dito nga halin sa 20 ang edad. Oo. So kung 20 ang edad sa panlakaton nilang 40 years, that means ang adtong mga nakasulod is mga pinanganak na to sa ulihin na dito sa kana sa on the way na lang, sa oh, sa camp na lang sa nila. Camp na, oo. Na. So kay ato abi no kun aton padalaman ni nang istorya. Kay atong sa camp nga na, dito na natawo sila sa panlakaton nila. Mm-hmm. Ara na si Moses na nagatudlo na sang sugo si Moises. Mm-hmm. Ti ang ila sina mindset na ya nga magkinahanglan magsunod gid sa kasuguan sa Ginoo. Pero atong mga tawo nga naghaling gid sa Egypt, wala pa sila kasuguan. Wala gid to ya kay kung man influensyahan gid to sila ya sa kwan. Sa mga Egyptian dito. Kag may nagulupod gid to silang mga bana, mga asawa, nga mga Egyptian nga hindi na sila sa to pure. Muna ka nakita sang Ginoo atong mga tawo nga dito gid halin, tanang gid to sila ya hindi gid kapasa sa level sang kaluwasan. Biskan ano pa, kay hindi man magkaluwas ang grasya sa imo kung nagapabilin ka sa gihapon sa sala. Sa sala, tama. Oh. Amo na gani nga ang Sodom and Gomora pila. Kung nag-ayoani ang Ginoo kag si Abraham, kung may pulo, hasta pila to lima? Hasta sa lima. So wala gid. Hamba sa Ginoo naglago niya gihapon, that means wala gid lima. Now, kung ga-question ka mo nga harsh ang Ginoo sa Old Testament or sa panahon sang lumakatipan. Now, this is another story. What about the Nineveh? Diba? The same. Amo man. Oh. Pero nagbag-o sila ya. Mula gani, wala sila ginlaglag sang Ginoo. It's because nagbag-o sila. Nagrepent sila. Gimpadalaan sila sang manugwali. Gimpadala si Jonah sa ila. In which si Jonah gani, hindi pa gusto dito. Kay nabalaan niya kung kaano kalaot ang lupa. Kalaot, no? Kagkapintas. Kagkapintas sa mga tao. Daw may dumot pa sa gani. So, ang Ginoo, hindi taman masiling nga harsh gid siya nga i-judge niya. Siyempre, palangga niya mga tao, hataga niya giyapos ang chance. So, gimpadala niya si Jonah.
ginwalihan ni Jonah, nagbago ang Ninive, wala na dayon ang paglaglag sa Ginoo. Okay. Basahon ko ang kana, agaw ko si Moha. Basahon ko ang Romans para hindi kita mapalayo sa ato lesson sa Law and Deuteronomy. Romans 3:28, no? Kay nagapati kita nga ginapakamatarong sang Dios ang tao paagi sa pagtuo, no? Hindi sa iya pagduman sang kasugan. Ti ato sila to gatuman man to sila sang kasugan tungod bunga ato sa ilang pagtuo, no? Hindi man to sila maluwas nga sa ila lang kaugalingon. Nga sa ila nga man naging maayo sila abi kay suno gani sa aton nga lesson nga previous. Ginhatag to sila ang kanaan, hindi nga tulungod matarong sila ang balya sang Dios. Kundi atong nag-i-start sa kanaan, amo malauton. Muna nga sila ang pa-istaron dito, kay sila ya, nakakilala ya sa kasuguan sang Diyos. Na, kag isa pa din promesa sa Ginoo sa ilang mga ginikanan. Okay, pero are basahon ko naman sa kwana sa Romans 3, chapter, verse 20. No? Basahon ko ang sa 20. Mapasaka lang talaga may. So sa 20, basahon ko. Para makuha tagi ng punto. Kay wala gid sing tawo nga pagkamatarongon sa atubangan sang Dios paagi sa pagtuman sang kasuguan. Ang kasuguan ginhatag sa tawo agud ipakita lang sa iya nga nakasala siya. Oh. So amo ina da nga kinahanglan gali nga magtuman gid sila, no? Kay luwason dayon sila na sang gugma. Kay ang tungod gali nga gintuuhan nila to ang grasya sang Dios, ang resulta sang ilang pagtuo to among pagtuman sang Dios sa mga kasuguan sang Dios. Pero panumdumon ginaton ginakwan gid sa aton ginapahanumdob gid nga ang kasuguan gani hindi iya makaluwas sa tao. Ah, okay. So kon aton ang subong sang Israel, no? Subong sang Israel sa Egypt, hindi nila kaya nga pagwaon ang ila kaugalingon galingon dito. Para sa aton, hindi naton masarangan nga maluwas naton aton kogalingon. Kung pwede lang mabakal ang kaluwasan, mangita ko tangan para mabakal ko lang baklon ko ang kaluwasan, no? Kung mabakal lang sa tao, okay, muna ganing nga sunod sa aton dilison, nga hindi gidya sarangan sa tao, nga luwason niya iya kogalingon, kinahanglan ta gidya ang grasya. Biskan sa ila to time, Law in Deuteronomy, biskan dito sa ilang panahon, kinahanglan gid nila gyapon ang grasya sang Dios. Kay kun indi tungod sa grasya sang Dios, why gitos sila kagawa sa Egypt? Suno sa aton nga lesson. That's why ang Law in Deuteronomy, ang topic naton nga Law in Deuteronomy, ang ginapakita diri is not law lang. Kundi gin-emphasize gid nga ang bugay sang Ginoo ang makaluwas kay sila nagtuman man sa law eh. Ang iba nagtuman man. So pair gid siya nga ang pagsunod mo sa law is the basis of your living lang in which makapahamuot ikaw sa Ginoo, makapahamuot kita sa Ginoo kay ginasunod ta ang iyang law, but then ang makaluwas gid sa aton is ang grace niya. Okay. So karon kay mapana kita naga masinundanon kita sa law, no? Kay ang atong ginaistoryahan ang law dito sa panahon nila kag sa aton nga law isa lang. Kay kung matinumanon kita sa law, ano aton himuon kung matinumanon kita? Ari diri sa Revelation 14:12, no? Basahon ko na. Gani kamo nga mga katawhan sang Dios nga nagatuman sang iya mga sugo kag nagatuo kay Hesus, kinahanglan nga magminatuson kamo. So ang pagsunod kinahanglan sa kasuguan, muna gani ang sunod sa aton nga lesson sa nagligad, no? Nga ang pagigugma sa Dios, if you love me, hambalya, gamiton mo ang imo nga tagipuson, imo kalag kag ang imo kusog. Kay kinahanglan mo gid magminatuson ka kung nagasunod ka sa kasuguan sang Dios, no? Kaya kung kisa ako nagasunod ka sa kasuguan sa Diyos, damo da nga pagtamay mo. Damo da pag-api. Damo gida yung tanan nga mga negative nga paghahimuon sa imo. Kaya masinundunon ka sa Diyos. Sa kasuguan, kung kisa, biskan ginahimuan ka na sa malain, do hindi kaya magbalos ang malain. Kaya ginasunod mo yung kasuguan sa Diyos, ang tao ya, hala, kung automatic. sa din gani, nagapailob ka, dito ka ginatapak ang pagkatao mo. Na? So muna akin ang land advice sa aton dre sa aton lesson, nga kinang land magmainantuson kita, no? Ato bangon nato na pinaagi sa gugma sang Dios. Ang norms bi Brother Donald, ang norms bi sang aton society subong is different. Eh. Kung kisa maski hindi insakto, it's because of the influence of the social media do insakto na kung gani oo. So kung kita nga masinundunon sa law, masinundunon sa pulong sang Ginoo, sometimes
comes to a point, ito ginakadlawan tabula sa mga tao. Na mo na gani, oh. So tama na, dapat may nantusog. Mag-inatusog, gagawin mo na advice sa ito. Muna, advice sa ito. Now, gusto ko lang idugang to sa Balmogi na, nga, ang law naman sa una, pagsubong, wala man sa kinalain eh, di ba? Now, I there's a question with that, kay sometimes may mga na-encounter man ako nga other nga mga friends nato na outside our denomination, na gambal nga, lain niya sa muna ang Old Testament, lain niya ang New Testament, di ba? Different ng law, by, gin-concise na, gin-lain na ni Jesus. Now, I want to read this now. Sa Matthew chapter 5, verse 17, ano ang baligin ng Jesus? Think not that I am come to destroy the law or the prophets. I am not come to destroy but to fulfill. So pagsunod pa rin sang law. Now talking about the time of Jesus, anong law ang gina-refer ni Jesus that time? Anong law yun? Ang gugma sa Diyos, ang gugma sa tao. Oh, pero anong specific nga law nga Ten Commandments man gyapon? Oh, nga ginasunod nila sang panahon ni Jesus. Ten Commandments gyapon. That was the law of Moses, di ba? Amo nang ginahambal sa mga priest and the rabbis, priest, Pharisees, rabbis, the law of Moses. So, di ba, gambal guys lang, gin-accuse nila si Jesus, it's because nga sabat ng ayo, di ba? So, Jesus still refers to the law of Moses. So, ga-exist pa rin ang law that time. So, that means nga, we consider ourselves as Christians to follow the law, then we will follow the law that Jesus follows. In which, the same sa law sang una. Okay. Ang nagligad aton nga semana upod ko si Elder Gerson, ang ginaistoryan parte sina no. Nga ang kasuguan sang una nag-confuse ang tao to ang Dios pati gani si Kristo gin-question nila sa kasuguan mo. Kay kun imo gintun-an namon ang gintun-an dira sa nagligad nga semana sa aton nga lesson nga ang kasuguan gindugangan sang tao sang mga tradisyon nila sang ilang mga nang iladra nga kinaugali bala no. Ti mo na nga pag-abot ni Kristo, ilaging question si Kristo kaya si Kristo kailain ang pagkuan para sa to. Gintunan dito, mabalik kita sa lain ng lesson nato sa previous nato ng lesson kay gintandog muna ina para maklaruhan ta. Part man sa log yapon eh. Maklaruhan kita. Nga ang Matthew 15 no, 1 to 9 dira mo naga makita ang istorya nga ang mga Hudyo gin sita ni sang mga ni, sa mga presiyo ang si Kristo nga man kuno ang imong mga kaopdanan nga mga apostolismo nga man wala nagugas bago sang kamot bago nagkaon. Muna nga hambal ni Kristo sila nga ang nagasulod hindi malain kundi ang nagagawa ang mga malain. Kay kung nga man amo ang konteksto sina kung nga man ginhambal nila ina kay ang mga kasuguan sa una may mga dugang-dugang nila. May tradisyon. Muna nga pati si Kristo, gin-question nila nga si Kristo, among tag-iya sa kasuguan, gin-question pa nila. Kung nga man, na-confuse sila kay gindugang-dugangan nila. Muna nga, may title kita dito, isa kadlaw nga, kwan ba ito, Webes ba ito, Wednesday, nga, hindi pagdugangan ang kasuguan. Hindi mo pagdugangan, hindi mo pagibanan. Kaya kung dugangan mo, mag-confuse ang mga tao nga nagasunod. Pati si Kristo, gin-question nila, kay gindugangan nila ya. Tapos gin-gamit naman sa iba nga mga religious leader nga hindi ang mga gaslod hindi malain ang nagagawa ang mumalain nga pwede na kuno kaunon dayon ang ginapagbawal nga mga kwan sa pagkaon naman nila gin-apply o gin-apply dayon nila na confused la tungod gani sa mga tradisyon nga ginhimo sa mga Hudyo sa una nga gindugang-dungangan nila ang kasuguan. Okay, balik na kita sa aton nga lesson. Kaya daw napagwa kita dito no. May so, dugang kapatid to? Balik ta sa lesson natin ano. So kung muna gani ang bal natong kagina brother Tunan no sa start pa lang ano. Ang law madalom gini siya, damo gini siya nga side topic eh. So sa aton nga ayun sa Monday naton ang isa map na lang no. Isa map na lang aton nga Monday nung law in Deuteronomy. So it states nga ang tao they are obliged to follow the law. Although nga ang gimpakita no actually diri gani is nauna ang grace eh. Di ba? Nauna ang grace. It's because ang pagluwas pa lang sang Ginoo sa katawhan ni sa mga Israelinhon is pagpahayag na sa iya paghigugma kag bugay kapag fulfill niya sa promise niya sa mga forefathers sa mga Hebrews o sa mga Israelites. So ang Ginoo gin-deliver niya ang tao alin sa Egypt pakadto sa Canaan, and then he do great things
And he's still doing many, many great things, di ba? Kahit pag-feed pa lang sang mana, pagpadala sang meat, di ba? But then, ang ano lang, yung, ang ginapangal lang sa Ginoo, in return, Aridio, in response was, well, obedience to his law. Pagsunod lang sa iyang kasuguan. Law. Okay. Sa kasuguan. So, ang kasuguan, ginahatag na sa panahon ni Moses, in which, si Moses man, ginbili niya man sa mga katawan. Bago siya, kabalo kita, wala si Moses nakatabok sa promised land. So, ang last niya nga ginbilin is, ano to? Obey the law. You read the law. Pag isa buhay, isa puso. Ang law, di ba? So, ang law nga ginhatag ni Ginoong Hesus sa Book of Deuteronomy, actually ginhatag siya sa Exodus, pero sa Deuteronomy natin, kung maidigin nga pag-execute sang law, is the law that exists until now. Diba? Kumaga na yung Brother Donald nga na-confuse lang ang mga tao, it's because may mga dugang-dugang na. Pero that is the same law that God has given to Moses. It is the same law that we are intend to follow as of today. As of now. So, the thing lang is, our society is a little bit different today compared to sang una. So, ang mga interpretations, nag-iiba na, may mga dugang na. So, amo na siya nga, we should be firm sa atong pag-study sang law ang ginatag ni Jesus. Kag kung ano gid ang law ang atong pag-atunan. It's because this law will guide us to live according to God's will. Kung anong gusto sang Ginoo nga mag puyo kita sa sining kalibutan nga makapahamuot sa iya. Kung kita mabango sa Ginoo, ang grace ang Ginoo sa aton, madali lang. Hindi mabugat, di ba? Ay kung di ba, Brother Tungal, kung may bata ka nga masinulun dun sa imo nga, hindi, wala ka gaugtas kung anong pangayoon sa bata mo, di ba? Madali maghatag, di ba? Buot mo, di ba? Mamagaan ang buot mo. Sa, hindi lang sa bata mo, maski sa ibang mga tao, kung mga empleyado ka, kung may mga subordinates ka, nag-obey sa imo, mamagaan ang buot mo. The same thing man sa Ginoo. Kung mamagaan ang buot sa atin sa Ginoo, it's because we follow the rules, we follow the law, then ang grace will follow. Diba? So, ang muna ginambal nga, ang kaluwasan niya, haras sa Ginoo. So, Ginoo yung makatags ng kaluwasan sa atin. Ang law is just a guideline. Hindi man just lang, ang law is a guidelines natin para magpuyo according sa will sa Ginoo. Okay. Magkakadto na kita sa aton nga Tuesday, no? Little Black, no? Ano ang imos ning paghangop sang words nga Little Black, no? Actually kagina gin search ko na nimo. Daway hindi makita. Okay. Ako na lang matag, no? Ang Little Black sa aton suno sa aton nga lesson, amo ni siya ang tulunan. Or libro black daw. Pagtulunan na. Okay. So, ang Old Testament kuno suno sa aton di lesson, makita mo nga daw opposite gid sa kinaugali ni Kristo. Di ba? Suno sa aton nga lesson. Kag ang judgment nagakatabo na sa time nga ni Hesus, daw laing gid atong judgment. Atong mga ginpatay na to sila sa Ginoo sa Kainui. Kag atong sa Sodoma, kag tapos dito sa wilderness sa mga Israel to, 24,000 ang gipamatay sa Ginoo dito. No? Damo lang kala matay sa to, no? So, makita mo nga daw lain gid ang prinsipyo ni Jesus Christ, no? Pag sa doon natabo. Pero ginsabat na naton ini sa digad nga lesson nato, no? Ginsabat na naton ini nga ang circumstance kay nakita na sang Ginoo nga wala na gidya ang ilang mga tagipusoon. Kay managani hambal dito, ginahambal ni Moses again and again, sundan nyo ang once now, so now muna ginasinambit ni Moses sa ila adlaw-adlaw gid ginadvisean pa kita gani ginadvisean pa sila ni Moses nga kinahanglan adlaw-adlaw tun-an yo gid na ang kasuguan na, pero wala gid nila na himo muna nga ginjudge na sila sa nino kay nakita na nato niya, nakita na gali sang Ginoo nga ang ila ya tagipuson biskan anong pa wala na ti hindi na nato na gani ema question mo nga hindi nato na ema siling harsh gid ang Ginoo sa Old Testament kun nga man kabaloy ang Ginoo mag-judge.
kung ano ang circumstance nga man gin-judge to sila, no? Kabalo siya magbasa sa tagipusuan. Nakita niya isang Ginoo ang tagipusuan nila. Kung nga agin judge na sila. Karon sa aton panahon, kita man magpasalamat kita ya gani nga ang aton provision niya nagapadayon sa gihapon kay may nakita pa ang Ginoo sa aton niya nga mga tagipusuan nga lain sa ilang tagipusuan sa nguna. Nga may ara kita ya tagipusuan nga mabinatunon sa Ginoo kag mahigugmaon sa Dios. Muna nga nakita pa sang Ginoo nga may provision, gitagaan pa gani kita provision hasta nga mag-abot ang Ginoo. Pero the same in Japan, nga ang kalag ang padulungan sang tanan nga paglapas sa kasuguan nga hindi pagbaton sa kay sa Dios. Amo na ya ang kamatayon Japan, judgment Japan. The same lang so, sa ila, gin-judge na to sila, gin-patay na to sila. Sa ato nula pa kita, pero maabot man Japan ang time, ay judgment aton, i-judgment kita Japan kag sinutan gihapon kag patyon sang Ginoo pag-abot sa second coming, no? So karon bag-o ko ibalik sa imo, diri gani kuno sa Deuteronomy 10 chapter 10 verse 1 to 15 nga nagakwandra nga gin-affirm liwat ang kasuguan. Kay kun nadumduman mo to, ginlampos to ni kwan ni Moses ang kasuguan, nabuka gito ya. No? To, so gin-sugo liwat sa sang Dios nga hambalya nga maghimo kaliwat sang bato kag dal-adre kay sulatan ko liwat sang sa Suguan, ang kasuguan liwat sa gihapon. So what's going on, kung mabuka man ang kasuguan sa liwat ang Ginoo magapadayon gihapon kay ang kasuguan asla na tumtum sa langit aray na kay hambal gani dito sa Mateo kagina 19 or 20 nga madula lang isa ka kalibutan langit kag duta pero isa ka tulbok o isa ka kundit hindi gin madula na so amo ina ang kaimportante ang kasuguan sa mga tinawo sang Dios. Pero tandaan ginaton sa gihapon nga wala hindi kita maluwas sa pagsunod sa kasuguan o ang kasuguan makaluwas sa aton hindi kundi siya lang nagapakilala nga ikaw nakasala kumadto kay ikaw nakasala kumadto ka kay Kristo kay si Kristo amo ang may ara nga bugay na kag ang bugay amo na siya ang maluwas sa imo. Okay, karon basahon ko na yung verse 12-13 chapter 10 verse 12 kag 13 basahon ko na bago ko ibalik sa imo. Sige. Kagkaroon o katawhan sang Israel, ang ginapangayo lang sa inyo sang Ginoo nga inyo Dios, amo ang magtahod sa iya o magtuman sa iya. Kamu nga sa iya magakabuhi suno sa pamaagi. Maghigugma sa iya, magalagad sa iya, bugos ninyo nga tagipusoon kagkalag. Ari naman ang tinaga nga bugos sa tagipusoon kagkalag, no? Pirmi lang ginasambit nga dapat ko maghigugma kita ya argi sa puso kay balabaw suno gani sa amon gintunan sa nagligad nga semana ni Ma'am Jo Faith, no, nga ang paghigugma sang Dios ya gamitan mo gid sang tagipusoon mo ya kagkalagag kusog na. So muna gid ang advice diri nga gamitan mo sang tagipusoon kagkalagag kusog kag amal diri sa 13 magtuman sang iya mga sugo kag mga pagsulundan nga ginhatag sa inyo subong para sa inyo mga kayuhan. Kay kayuhan gimana sa aton? Okay, sa imo balik ko sa imo. So, okay, no? ang sugo kasi ang intention man sa sugo hindi is to punish us. Eh. Bas pag-protect gani sa atin. Sa aton, no? Kung basahan natin, no? Gusto ko lang basahan ni siya ang Tuesday natin nga, no? Na lesson. Skeptics, those looking for reasons to reject the Bible, often point to some strong words of God that appears in the Old Testament. The idea is that the God of the Old Testament was harsh, vindictive, and mean-spirited, especially in contrast to Jesus. Tama, di ba? Ang sa lesson natin is different, kumbaga ang ginapakita ng Ginoo sa Old Testament is different siya sa New Testament kay Ginoong Jesus, is opposite. Pero, now, this isn't a new argument, hindi ni siya luma daan. Na, no? Hindi ni siya daan. But, it's a flawed now and it was when first promoted many centuries ago. Again and again, the Old Testament presents the Lord as loving His ancient people, Israel, and wanting only what's best for them. And this love appears powerfully in the book of Deuteronomy. Now, balik kita sa lesson nga una, no? Kung mag-ano lang kita, kung mag-take a look kita now. Kung makita natin sa stories sa Old Testament, though it signifies it states nga ang Ginoo is harsh kid, it's because damo siya gina-punish, damo siya ginapapatay. But then, those were people, nga hambal mo na gani, Brother Donald, no, were judged na sa Ginoo. Nakita na sa Ginoo ang ila tagipusoon. Nakita na sa Ginoo kung ano ang ila padulungan. Now, kung mambal kita nga
harsh ang Ginoo, it's because damo siya gin punish. Ang ginhambal di sa aton sang aton lesson is that sa Deuteronomy during the time is the Lord as a loving his ancient people Israel and wanting only what's best for them. So kung kumbaga ang Ginoo kasi nakakaalam kung anong what's best para sa kaya katawan. Hindi man hindi lang taga na ma-question ang Diyos sa iya judgment lang sa aton, hindi kung hindi man lang matungkad naton kaya ang pag-i-evaluate sa Ginoo hindi nato matungkad yan. So kung anong mas best para sa ila, balance ang Ginoo ang para mo ang atong kaluwasan abi Elder Dios no. Ang atong kaluwasan ginabase niya sa tagipusoon. Muna nga circumcise your heart. Limpyuhan niyo gid ang inyo tagipusoon. Kay hindi gani kamo maluwas sa kasuguan kundi ara gid sa inyo tagipusoon. Tinakita gani sang Dios ang ila tagipusoon na Elder Dios. No wala na gid siya. Muna ginhatag na sila, ginhatag na sila ila judgment. Kay biskan ano pahimuon, para sa to gani sa panahon gani ni Noe. 120 nga nagwali si years nga nagwali si Noe. Wala gid siya gin wala gid may nagbaton. Na kay nakita na siyang ginagawa. Muna nga gindayon atong kwan mo to ganang ginambal mo ginagin pasulod mo to ang istorya sang Ninibi. Nga gin kwan man to sila nga prophesies man to nga kung hindi ka mo yang magbago yan laglag mo higaling kay nagbago wala gis na yung laglag muna gani ang Ginoo hindi na. Siya nga hindi na question hindi siya nga sila nga harsh siya kumbaga ang ginapa-implement lang is ang para sa kaayuhan sa mga tao di ba like sa muto guys sa pagpagwa sang mga katawhan ni ang mga Israelites sa Egypt, di ba? Ano din mo sang Ginoo? It's for the betterment of his people. Nga i-transfer sila dalon sila sa promised land. Kaso lang on the way syempre ang tao gid nga may reklamo, may tagipusoon gid bala, may kalautan. So kung look, we take a look of the bigger picture. Ang ginhimo sang Ginoo is for the betterment of everybody. Yun lang, makita ta nga may maginsilutan, it's because nga they are judge. So the God of the New Testament or the God of the Old Testament, when we say it's harsh, mga kauturan, ano? Panahon ni David. Di ba? Damo man si David pinamatay. Ang ginsugo man sang Ginoo. Di ba? Pero nga man ginsugo ato sang Ginoo to protect his people. Pag nakita sang Ginoo ang mga tagipusoon sa tribe sa nanmo kawali hindi na tiya magbaton. Oo. Ato mga Philistines. Hindi na tiya slaya. Hindi na tiya magbaton sa Ginoo. Muna gani nga ang Ginoo hambal gani sang Ginoo. Ihatag ko sa inyo ang dutang saad, ang Kanaan, hindi tungod nga matutom kamo. Kundi malaot sila. Ako mo ang punto da. Kay kun hindi to sila malaot, hindi to paghihatag sang Ginoo sa Israel. Mangita to ang Ginoo sang plastera nila. Ganin kay malaot gito sila. Muna agin judge na sila sang Ginoo. Kay biskan anong pa sang Ginoo. Wala na. Na okay. So magakadto na kita sa lesson naton diri sa sunod nga lesson no. Diri sa Wednesday nato no. Slave in Egypt no. O ulipon dito sa Ehipto. Naging ulipon ka sa Ehipto sila no. So ato na nay pag-umpisan diri sa Deuteronomy 26:8 no. Dira mo makita kung mabasa mo dira nga ginkuha sila sang Ginoo dito sa Egypt no. Yes. Sa ano nga paagi nga mangi nga man nakuha sila no. Okay, dira nato karon sabto naton ina. Karon andito na May 16:1-6 nakita mo diri nga ang mga palatukuran sang Ginoo ginapahanumdom gid ni Moses sa ila nga dapat sundon yung gidna. Okay. Ginsuportahan ina sa Mika sinulatan sa Mika 6 verse 4 no. Basahon ko lang no. Ginpagwa ko pa gani kamo sa Ehipto na ginsuportahan ni Mika no. Nga sa diin ginulipon kamo kag ginpili ko si Moses, Aaron kag Miriam sa pagpangulo sa inyo. Tigin suportahan ina nga ining ginahambal di sa Deuteronomy nga matuod gina ya. Ginpagwa gid sila no. Kag pagbawa sila ginpahanumdom gid sila ang tanan nga mga palatukuran sa Ginoo. Kag karon sunod diri sa Hebreo 11:29, 1 Corinthians 10:1-4, no? Tungod sa pagtuo, nakatabok din sila sa Red Sea. Nakatabok na sila, nakahaling gid sila sa lugar sa pagkahulipon. Ti, muna man sa aton subong, tungod sa aton nga pagtuo, makatabok na kita dito sa makagwa na kita diri sa modern na Egypt nga ginasiling, no? Sa kahulipunan sang sala, sang kalibutan, no? Kay dito kita dalon sa langit, no?
Pero pinaagi sa ano? Sa pagtuo, basahon ko diri sa Hebreo anaya bago kita bago ko ibalik sa imo. Sa Hebreo Hebreo 11 ambal dire verse 29, no? Basahon ko di. Okay. Tungod sa pagtuo, hambal dire ni si Pablo na nagambals ni sa New Testament na ni. Kay bala mo ang Old Testament mo to gani ginahambal mo gina. Nga ang Old Testament, ang sa panahon ng Old Testament, amo na ang ginawali nila sa panahon sa New Testament. Kay ang libro sa New Testament orihinal lang niya nagwa mo. Sang ginagakabuhi sila dito, ang ilaya ginatudlo sa tumang Old Testament. Ang basis nila isang Old Testament na. Kun imo gani ito nadumduman nga si Jesus Christ nagadto sa simbahan sa simbahan sa sinagoga nagwali ang ginggamit yang sinulatan ni Isaias. No? So tanan nga mga ang mga tanan nga ginatudlo nila sa una book o Old Testament. Okay, babalik kita sa atong lesson. Tungod ko no sa pagtuo nakatabok sila sa ang mga Israelite noon sa mapula nga dagat nga daw makalakat sila alang sila sa mamala nga duta. Pero nagtabok sang pero pagtabok sang mga taga-Ehipto nga naglaga sa ila, sila tanan nagkalalumos. But silingon nga nagtabok nakatabok sila dito pinaagi nga sila pagtuo kay kun wala sila nagtuo hindi kito sila katabok. Ang bungas ang imo pagtuo ang pagsunod sa kasuguan. But silingon may pagtuo na sila sa tunga time. Nagtuo na sila. Nagtuo na sila. Okay, mo to nga nakatabok sila. Oo. Pero ano ang bungas ang pagtuo? Amo ang pagsunod sa kasuguan sa Dios. Nagtuo gyud man bala sila o si Moses lang nagtuo? Nagtuo gito sila kasi nagtuo Moses gani way katabok mo. Wagi nakasulod si Moses dito sa dutang saad. Mm. No? Pero nakatabok, nakaupod si Moses sila to. Kay si Moses ganito nagbuka sang tubig. Gapahibalo nga ang pinaagi sa pagtuo na naluwas sila, nakatabok sila sa Red Sea. Amo man sa aton nga panahon. Kay tungod sa aton pagtuo, makatabok kita dito sa bagong langit kag bagong duta. So karon dito sa ila, ang bunga sang ila nga pagtuo bisan sa aton man di. Nagatuo ka. Ang bunga sa imong pagtuo ini pagsunod sa kasuguan sa Dios. Sila nagsunod sa tunga time, muto nga na nakatabok sila. Okay, balik ko sa imo. So, nga man nagasunod ka sa kasuguan, 'di ba? Question nga man nagasunod ka sa kasuguan. It's because nagatuo ka nga amo nang insakto, 'di ba? So, sa atong nga no, lesson na Wednesday sa lesson, as slave in Egypt, nakahibalo makita nga ang mga Israelites is slave sa Egypt for I guess around 300 years ano? Tama ba? For 430 years. 400 sorry, that's 430 years. So kung mag-base tayo, imagine mo kung i-apply ta sa aton modern times, panahon sang Kastila hasta subong, duo mo na, no? Duo mo nang ano? Equivalent na. Panahon kulang-kulang lang kay si Magellan 1500, so that's 500 years na kung 500 years. So pa. Oh, sobra na. So, sila kulang-kulang pa gani. O, kulang-kulang. Pero, imagine mo, ang pila gap, ka generation. Ano? Ang gap, ano? Pila ka generations. Nga wala agi sila yung nagtuman sa kasuguan sa ginawa sa sinang time. Kag wala, wala, didya. Kay wala pa sang Ten Commandments, wala pa sang law nga ginhatag that time. Sila, So, that's why nga, atulang din sila to sa Egypt. Ang influence sa Egypt, ang muna gapanguna sila, tagipusoon. Kag we don't know kung gatuo pa sila sa ginoo that time. Diba? O, wala agi siguro, okay. That's the time na ginislabo sila. Sang namatay na si Anay, namatay ni si Joseph, di ba? Tapos lain na nga henerasyon sang hari sang Egypt ang nagsulod. So, ang ila residency sa Egypt gin-convert sa pagiging slaves. So, imagine nun ta mga kauturan, no? Gaano kadugay sila nga naging islabo? Naging slave sila sa Egypt. 430 years? So, that's very, very long. But then, out of the blue, after 430 years, ang Ginoo gintuman niya ang iya covenant sa mga ninuno nila. Ang iya nga promise nga ipag-deliver niya ang tao, katawhan, ang mga Israelites to the land of Canaan, sa promised land. So, that's the time pa lang. Ang ginapakita sa Ginoo, ano? Grace, kay wala pa law. So, ginpakita na sang Ginoo ang iya bugay sa tao nga ginhimo niya kay kun ang mga Israelinhon lamang hindi man nila mahimo nga mapagwa nila ang ila kaugalingon sa Ehipto
Kahit si Moses nga, sabi ni Moses, paano ako makatubang sa mga sa kay paraon kay isa ako kaano pitla. Hmm. Hindi ka hindi ako kakambal sin maayo, di ba? Okay. Okay. So magabalik kita sa aton lesson, no. Suno sa aton lesson bala. Dire sa Deuteronomy 5:6-22 ara manda sa aton lesson subong. Hmm. Ginhatag liwat sila, ginreaffirm liwat sila ang kwan. Ginremind ang pulo kasugo. Hmm. Nga nagapabiling sa gihapon nga dapat nila sundon. Dira magaling niya itong makita ang abisan gani ko no, ang sabat sa ikapat nga sugo kinahanglan gid dapat nga to dumdumo nato ni na kay ina ang sabat ang gapahanumdum sa ato ni isang creation no kagsang ila nga pagpaguwa dito pag-deliver. Sa pagguwa nila sa kwan sa Ehipto no duwa ang gin meaning dira no ang una nga meaning dito sa Exodus 20 verse 8 to 11 tungod gitugas ang Diyos ang langit kag duta pagpahanumdum ina nga may gituga ang Diyos nga langit kag duta sa sina nga panahon muna nga nagpahuway siya muna pagpanumdom sa creation kag sa Deuteronomy 5 dira mo makita nga ginhatag sila liwat ang kasuguan ginreaffirm to sila liwat ang kasuguan para gin panumdom sila ang haling kamo sa pagkaulipon muna kon nga ginhatag ina sa inyo ang kasuguan kon nga man tungod ang gap sang wala nila pagtuman sa kasuguan sa Ginoo 430 years mo tong hambal mo gani nga wala gito sila ya nagituman sa kasuguan sa Ginoo karon pagkatabok na nila dito kag pagsulod na nila sa dutang saad or sa kanaan ginapasimbaga ni sila kag gintagaan pagyapon sila sang Ginoo sang rest nga ginasiling ara dra kag sa aton lesson dire sa Hebreo 4 to 15 no Hebreo 4 to 1 to 5 okay basahon ko ha kung aton gani pag aton da kanon nga ginhatag sa ila ang kasugan okay ang inugpahuway okay pero bisan amo ato ang natabo sa ila nagpabiling gihapon ang promesa sang Dios nga sarang kita makabaton sang kapahuwayan nga halin sa ila gani magandam gid kita nga kay base kun may ara pa sa aton nga indi makabaton siya sini na butsilingon kun indi sila magbaton butsilingon wala sila nagsunod sang kasugan kay ang sabat ang inugpahuway ara sa pulo kasugo sa gihapon. Muna ginapahanumdom nga basi may ara babala nga hindi magsunod nga hindi makabaton sang kapahuwayan muna sunod eh. Kay nakabati man kita sang maayong balita pariho sa sang una pero wala nila napusli ang ilang nabatian tungod wala sila nagtuo. Wala sila yung nagsunod kay damo pa sa to yung mga Israelinhon sa una nga di ba ginatagaan sila mana. Pag abot sa Sabado pinangahoy pa sila mo. May ara ang nagapinangwa pa sang mana wala na ganis sila sa nakuha. Wala gyapon sila yung nagsunod. Wala gyapon gapati. Wala sila gyapon magpati. Muna nga gina-remind sila din ni gina-remind ang mga Kristiyano diri ni Pablo sa Hebreo nga sang una gani wala nila ginsunod. Okay basa ko padayon ko. Kay wala sila tungod wala sila sang pagtuo. Kita nga nagatuo amo ang makabaton sang kapahuwayan nga halin sa Dios. Pero ang wala nagatuo indi gid makabaton tungod sang nagidasiling sang Dios. Muna nga ang nagatuo lang amo makabaton sa kapahuwayan. Nga man masiling naton nga makabaton sa kapahuwayan. Kay ang bunga sa pagtuo amo ni ang pagsunod sa kasuguan. O ano imo madugang da brother Dios? No. Okay. Do na starstruck ako sa iyo kaya. Do na dalman ako. Oh, kay kanami abis ang sa punto nga ginhatag diri sa aton nga lesson nga ang sabat mabaton lang nila tungod nagatuman sila sang kasuguan. Kay ang kasuguan ang Sabado ara sa pulo kasuguan. Sa kasuguan no. Muna nga ginhambal diri ni Pablo nga sang una gani wala nila to napuslan ang ilang ang inugpahuway nga dapat mapuslan ta nila to ya. Magpahuway sila way nila to yung gisunod. Ang iba nagapinangahoy, ang iba naguulubra pa to kun ano. Tuya, may sugo gani, gindugangan gani to sa mga iban nga mga kasuguan ang pulo kasugo nga kung sino mag pangahoy o sino maglabag sa Sabato ginapatay. O sa ila to gindugangan ni Moses pero ang original gidya ang amo na ang konsabaga sa Tagalog palatuntunan bala nga gindugang ni Moses kay kun indi pagsubungon sila ni Moses indi gidya sila magtuman mura gang ginapilit gyud si Moses tuman ayo na kay indi patyon kamo amo na gid nga wala gisay pagtuo mo na gin pagabot dire sa sinulatan ni Pablo nga hambali indi way na nilapos lang to tungod kay wala sila sa to pagtuo kita yang nga nagatuo kay Kristo amo niya makabaton makapulos ni kun magtuo ka kay Kristo
Gani kung magtuo ka kay Kristo, kinahanglan mo magtuman sang kasuguan sang Ginoo. Kaya kung magtuman kita sang kasuguan, ang kasuguan is hindi masagay punishment, di ba? Hindi. Ang mahatag sang kasuguan sa imo is puro kaayuhan. Kaayuhan, o. Oh. Oh, balik, dali lang ay balik ko dahil si Padre. Sige. Kaya ang Sabat, kinahanglan gin naton magpahuway. Pero kinahanglan gin. Muna nga mapuslanon gin sa aton, mm-hmm. Elder Diyos, ang Sabat. Nga muna nga man nga hindi mabudlay sundon ang kasuguan ko nga man kinanglan mo magpahuway mo pero galing ang tao ya kung pabayaan mo ya Elder Josiah ang tao ya matrabaho gito 24 hours ya huwag gito yung dati ang trabaho ang tao oh. Ibalik ko sa iyo so amo na gano'n no ako business pa lang di pa inako mo makapuhay ka na makapuli ka na oo makapuli na ako syempre a week of stressful work di ba no, tama oh. Stressful imagine nun mo kung imo trabaho straight 7 days a week na amo na. Ano nga yan ang epekto sang stress sa lawas ng tao, di ba? Mm-hmm. So, ang ginhatag sang Ginoo nga kasugan is the benefit for everyone. Mm-hmm. Magsunod kita sa iya, magsimba kita sa iya, magpahuway kita sa ikapitong adlaw, mm-hmm. Di ba? Ano pa na, hindi kita magpatay, hindi mm-hmm. magpangawat, hindi magpanglahi, hindi magkaibog. Mm-hmm. You think punishment ba yun? Hindi. Ari, that's the betterment for us. Ari, Elder Diyos, oh, nakuha ko ang imong punto. Sa tao nga wala nagatuo sa Diyos, mabug at sundon. Bala mo ko nga man isa, no? Kung kisa, mas madali pa yung maghimo kamalain sa imo kapwa. Kaysa magsunod. Maghimo ka sa maayo sa iya, na mabug at sa mga tao nga wala sang Ginoo, mabudlay niya. Halimbawa, may nagapanglimos da, eh, imo pa na subulon, mapos yung nagasubol mo kaysa maghatag ka pagkaon mo. Pero kung may tagipusoon ka kag nagatuo kay Kristo, tagaan mo ina. Oh. Muna gani, love the strangers in your gate sa ato na bigat na lesson. Previous lesson, oh. Kung sinod ba ng stranger, di ba? Oh. Kaya muna gani nga kinanglan natong gali, nga maging mahigugmaon kita sa Diyos, kaya ang Diyos gugma, di kung magahigugma kita sa Diyos, kag nagatuo kita sa Diyos, ini makakasugoan, ni mapos lesson dun. Madali sundin. Pero sa mga tao ni mga wala gasunod, okay. Mabuday gid siya. Amo pa na, kung kita gapati sa Ginoo, madali lang din magsunod sa kasuguan. Oh. Muni gani ko no ang hambal diri sa aton lesson, nga ini mga tao nga wala nagasunod sang sabat rest, mm-hmm. restless ini sila. So wala ni sila kapuyan, kung nga man, kapuy ni sila, puro problema. Isa ni mga tao, bala nga may mga kaya, bala nga gisakay sa salakyan ng mga nami ni kung kisa. Mm-hmm. Tuod namin ginasakyan nila sini, pero ang libog nila sa ulos ni. Ako man problema dako, man. Nila. Na, muna nga restless kaya. Pero kung inis lang ang mga tao, nga manami ilang salakyan, kag may Diyos sila sa ila tagipusoon. Maganami pag hindi salakyan. Hindi, may kalinungan sila sa ila tagipusoon. Hindi sila restless. Ano sa atong lesson, sila, ha? Nga kung nagasunod ka sa kasuguan sa Diyos paglabi nagasunod ka sa Sabat wala kaya may makapahuway ka mo kaya kung kapoy ka be damo stress mas stress sa imo libog imo yang paminsaron mo wala kaya pahuway pero kung kanami isang tulog mo kanami isang pahuway mo fresh ka naman liwat mo following week pagka Monday fresh na naman fresh ka na naman muna ka kinanglan gid ang Sabat rest sa sunod sa atong lesson. May dugang ka pa mga bago kita magaling padayon lang kita okay so makadto kita sa katapusan naton nga lesson oh. Not for your righteousness hindi sa imong pagkamatarong. Kaya ang kaluwasan naton hindi suno sa aton pagkamatarong kundi sa grasya sang Dios pero suno diri bala sa Roma basahon tanay ha sa Roma Roma 4:3 basahon naton 4:3 Nahibaluan ta ini tungod nga nagasiding ang kasulatan nagtuo si Abraham sa Dios kag tungod sang iya pagtuo gipakamatarong siya sang Dios to gapahibalo nga biskan sa kay Abraham dito mo makita nga man gipakamatarong siya sang Dios nagtuo siya sa Ginoo hindi tungod siya man tinumanon sa nga patyo niya iya bata to kundi may pagtuo niya sa Ginoo. Tungod niya sa pagtuo. Amo na yang makaluwas sa aton. Ang aton niya nga pagtuo suno diri sa aton nga lesson. Mm-hmm. Okay. Balaan nga ang Dios no, balaan aton nga ang paghimo sang ang Dios mabalaan gin aton kay ang Dios balaan. Kag kuno wala mga tawo nga wala nagatuo sa Dios, makita mo ang contrast sang kinalain nila. Mm-hmm. Suno sa aton lesson da. No? Nga makita mo ya ang pagkabalaan sa Diyos sa mga tao nga hindi ang mga tinawag sa Diyos nga balaan
kag mga tawo nga hindi balaan, makita mo gid ang contrast, ang diferensya. No. So amo na nga kinahanglan gid ang pagtuo. Kaya Maldrio, pasalamatan, magpasalamat kita sa grasya nga mo nagaluwas sa aton, no? Paagi sa natabo dito sa cross. Magpasalamatan naton ina kay Kristo, no? Kag suno diri gani sa Deuteronomy 9:1-6 kag ginato, giluwas sila tungod sang ilang sang grasya sang Dios, hindi tungod nga matarong sila. Tungod malaot ang tao dito, amo na dito ang ginahambal diri sa Deuteronomy, basa ko lang nga para makuha naton bag-okoy balik sa imo. Sige. Deuteronomy 9:1-6. So basahon ko lang siguro ang 6 siguro kay daw ari diri mo. Gani ginadumdum ninyo hindi tungod nga mga matarong kamo, ambal sang Dios sa 6 wala. Hindi tungod nga matarong kamo nga ginahatag sang Ginoo sa inyo ang ining maayo nga duta sa inyo panagiyahan kay sa matuod lang mga matig-a kamusing ulo abi, no? So tungod nga hindi sila matarong, no? Ang kwan sa Ginoo ang ginahatag nga promesa sila kay ano mga tawo nag-i-listar dito sa Kanaan, hindi sila yasang wala bala sila sang kasuguan, wala sang Dios, wala sila sang Dios, may Dios man sila pero hindi si Baal ya, hindi ang Ginoo. Oo, hindi ang Ginoo. Kay kun aton nagbigad nga semana ang aton nga lesson to, ang mga tao dito makwan nang nagaalagad sa Baal. Muna nga ko nga ginhatag ina sang Ginoo atong adutang saad sa ila, no? So muna ang malain sila, muna nga ginhatag sa ila sang Dios sa mga Israel atong Kanaan. Muna ang punto dra. So bago ko ibalik sa imo, basahon ko na lang last na ni nga pandyo. Kay ining mensahe sang Revelation 14:16, basahon ko lang, no. 14:16, amo ni ang everlasting nga mensahe sang Dios sa aton tanan, okay. Gani gin garab sang nagapungko sang panganod ang mga alinhon sa kalibutan na kadila. Revelation pahayag 4:6 gali. Naman 16 man yakon. 6 gali. Okay. Nakita ko dayon ang isa pagid ka anghel nga nagalupad halin sa kahanginan, dala niya ang wala nagabaylo nga maayong balita, ginbantala niya ini sa mga tao sa kalibutan, sa tanan nga nasyon, tribo, lingguwahe kag mga lahi. Ining maayong balita nga ang grasya sang Dios. Amo ni siya ang iginabantala dapat naton, nga dapat suno sa aton ganin na lesson siya nagbigad, nga dapat sila siniya ang maghatag, magbangwali sa mga tao. Pero wala sila nag-perform, tungod wala sila sang pagtuo sa aton Ginoo. Ikaw. Okay. Now, gusto ko lang basahon itong inatag mo ginang text, ano? Itong sa Deuteronomy 1-6, ano? Gusto ko basahon ng 5 and 6, no? Not because of your righteousness or the uprightness of your heart, you are going to possess their land. But because of the wickedness of these nations, the Lord your God is driving them out from before you. And that He may confirm the word that the Lord swore to your fathers, to Abraham, Isaac, and to Jacob. Now therefore, that the Lord your God is not giving you this good land to possess because of your righteousness, for you are a stubborn people. So sila man guys, sila wae, no, tama ginhambal mo Brother Donald, no, na hindi nga ginhatag ko ini sa inyo because sang inyo nga pagiging righteous, sa pagiging upright. Kay kamo man sa lawayon, di ba? So amo nang aton na Thursday, no, not your righteousness. So kung sa aton man i-apply man mga kauturan, ang aton mang kaluwasan, it's not because of our righteousness. It's not because of our obedience. It's not because of our pagsunod sa law, di ba? Kay kung sa kung amo lang na sang una sa panahon ni Jesus, ang mga priests and Pharisees, they are grabe gito sila sa pagsunod. Righteous gito siya eh. Grabe gito niya. Kumbaga, they are self-righteous. Mayigpit gito sila pagsunod. But then, ano ang balik ginong Jesus nga ni sila? Sila pa pirming gina, paringgan ni ginong Jesus, di ba? It's not because of your righteousness. But it's because of your, tama ni bang term gamitong ko, Brother Donald? It's because of your relationship sa Ginoo. Ano na, ginman. Ang relationship mo sa Ginoo.
So kung kita gasunod sang aton nga kung kita gasunod sang ginbilin ni Ginoong Hesus nga layi sa aton, kita maging masinulong doon siya. It's be, ina siya, it's the effect or amo na siya ang bunga sa atong yung paghigugma sa iya, ang pagsunod sa iya pulong. And that it creates a good relationship between us kag sa Ginoo, in which ang bugay sa Ginoo mamagaan sa aton. Okay. So, conclusion ko, no? There is a Titus 1, for 2 Timothy chapter 1, verse 9. Titus o apa na dala chapter 9 gali. Gintawag niya kita kaginluwas agod mangin iya manambal ni kan sang ni Kristo, no, ani ni Timoteo nga ginambal Kristo. Iniwala niya ginhimo tungod kay maayo ang aton mga binuhatan na manambal da, kundi tungod sang iya kaugalingon nga katuyuan sa bugay na sa wala pa ang kalibutan ginhatag na niya ining bugay sa aton paagi kay Hesukristo. Dira naton makita nga ang bugay gidya sa Ginoo, wala pa ya gintuga ang kalibutan. Ara na. Ara na ang plano sa kaluwasan na si Kristo Jesus. So ano imong mga conclusion? Duga na lang Brother Donald, ano, kung mag-base kita sa mga righteous, sa mga ganing sa aton last nga parts ng lesson, not your righteousness, kung mag-base lang sa righteous people naging patawag sa Ginoo. Peter, sorry, si Paul. Paul is ano? Is a murderer. Kumbaga sa Christian side, he is a murderer. So he is a persecutor. Si Pablo manughingabot sa simbahan. Manughingabot, oh. Si Matthew, si Zacchaeus, di ba? Is a thief, tax collector, di ba? Parang ang mga pinanawag sa Ginoo, di ba? Isang sa panahon pagani, isang Old Testament, si David to. Si David. Impataya pa to ang banas ang iya ginasawa. Oo. Oh, inhungod gito yan. Si Uriah. Oo. Si Urias, no? So, muna ganito. Grabe gito siya. Galing ginbasa. Galing ginbasa sa Ginoo, abeng tagipusoon sa to ni David. Naginulsol siya. Oo, naginulsol siya. Kagin, nakita gito sa Ginoo, ya nga, ang paginulsol, ya, minatuod gito siya. Kag wala siya ganin na nga ayos ang patawad to sa kay Urias, kag kay Bitsiba. Kundi ambal yato, nakasala ako sa Ginoo. Isa nang sambal, nakasala ako kay Urias. Kaya ang tag-iyas ang kasugoan, amo ang Diyos. Jesus. Na, Muna ganyan, no? Nga ginahambal nila, God does not call the qualified. But He qualifies those He called. Na, amo na. So, muna nga mga kauturan, ano? Ang aton lesson, subong, is law and grace. So it's about law, it's about who follows the law, but then it's about Jesus or God who gives us the grace. Yeah? So gipakita diri ang natabo sa Israelinhon, ang mga righteous kag hindi righteous, di ba? So ang gina-implement lang sa Ginoo nga the law is given for us to follow. The law is given for us to live according to His will for the betterment of everybody. Para sa kayuhan sang tawo man na ang law. Kay kung wala sang law, ano na lang ayan ang dangtan sa kalibutan nato, no, di ba? Kag ang law is amo man na magaprotect sa aton. But then if we commit sin, ang term diri, if we go against the law, we commit sin, di ba? But then if we commit sin, there is a grace that can forgive us, kag makasave. After all, ang aton nga ang pag-govern sang Ginoo is founded by love. His principle is anchored by love. So ang paghigugma gyapon sang Ginoo para sa aton. That's why may grace sa aton. So ang aton lang is ang siguro ang i-maintain naton, ano ba lang relationship natin sa Ginoo? Kamusta ang aton relasyon sa Ginoo? Di ba? Maayo ba aton relasyon sa Ginoo? Permi ba kita ga communicate sa Ginoo through prayers. Permi pala kita gapag-istorya sa Ginoo, di ba? After all, ang aton nga binuhatan, ang aton nga pagsunod, hindi makaluwas sa aton. Kundi ang makaluwas sa aton is ang grace ng Ginoo, Brother Donald. Okay. So, madamo nga salamat, no? So, makonklusyon po, gamay lang, no? Nagkari, itong bisayaong ko lang itong inambal mo, nagkari siya sa mga malauton. Sa mga malaot, kundi
nagkaris siya sa hindi siya nagkaris sa Matarong, Matarong. Kundi nagkaris siya sa Malauton. Hmm. Oh. Tandaan naton ang kasuguan hindi makaluwas sa aton, pero ang kasuguan amo nagapakilala nga nakasala kita, no? Kay ang makaluwas gid sa aton amo ang grasya sa Dios ni Kristo, Jesus nga tamaluwas. So bago naton takpan, no, bago kita mga muyo i-announce ko na yung aton nga number, no? Sa mga radio listeners na gusto magpamangkot, kagbaga gusto magin pagtuon sa order na pagtuon o pagpadayon sa pagtuon, pwede ka mo kakontak sa amon diri sa 0951-221-7035. Liwaton ko, 0951-221-7035. Kag makita yung man kami sa Hope Capiz Media Ministry nga Facebook page. Subong man sa 91.5 Bynes FM nga Facebook page, makita nyo kami dira. Kag kung gusto nyo pagid nga magtanaw sa iban nga mga mga lesson study naton nga mga ginatunan, ara dira pwede nyo kamo makapili da kung ano nga mga topic ang inyo gustong pagtanawan. So hasta lang gigita, no, sa aton nga kan palaba ang aton chimpo subong, pero okay lang, mas maayo gani malaba, no, damo mabatian, no, damo kita na discuss, na damo kita na discuss. So maghahatag gani sa pangamuyo bago kita magkan, ha? Oh, okay. Sige mga muyo kita. O Diyos sa may namang gabalaan, yara ka sa kaitaasan sa mga langit, Lord. Thank you very much, good Lord, sa pulong nga imo ginabilin sa amon, sa imo nga law nga amon pagasundon, samtang kami nagapuyo sa sininga kalibutan kag nagahulat sa imo ikaduwang pagbalik. Lord, thank you very much for the grace that you are giving to us each and every day, Lord, for the forgiveness of our sins. Kami nakabalo, Lord, nga kami makasasala. Kami isa katawo nga, kami mga katawhan nga yara sa sininga kalibutan nga naghuman sa pagkamalaot. Lord, kami kipangayo sa imo sang bulig nga each and every day in our lives, please be with us. Please cleanse our hearts, our minds, and our thoughts. And thank you very much, Lord, for all the goodness and mercy. And also, Lord, we pray for our dear listeners, kagamon mga viewers. May you well bless them, O Lord. You bless us all. Please give us a discernment, O Lord, for thy words. Thank you very much, dear Lord, for the forgiveness of our sin and for the gift of salvation. This we ask to you through the love and name of your Son, Jesus Christ, our Lord and Savior. Amen. Amen.